Banat, Bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa pangangalap ng mga balita at impormasyon. Nakapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:42 ang aton oras. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig, Aksyon BBB in short, no? Magpasundayag naman kita sa sining oras, tubdob kita sa tagna launay media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon unit reporters. Kamustang mga kaaksyon ta sa sining udto kag sa mga kaaksyon ta sa kaprobinsyanan sang Negros Occidental, no? Welcome diri sa inyo sining palatuntunan mga kaaksyon. Tubtob kita sa tagna launay media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon unit reporters, mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod, plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kalakip man nga ginatamyaw ta mga kaksunta sa kaprobinsya or sa mga kabanwahanan kag kasudaran diri sa probinsya sang Negros Occidental, sa mga banwaman kag lakip na sa nasakupan sang Negros Oriental, sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, sa Clanin Antique, kag tubtob sa malabutan sa aton sining pagwaragwag sa sining udto sa aton sining pangalagad. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Karon na dugay-dugay isa-isahon tang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon unit reporters, mga kaaksyon. Sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga.
pizza 15 sa bulan sang Nobyembre, payday, no? Kahapon pa ang iban, subong ang iban Manuelde, no? Swelde. Sa ang iban sini buwas pa man, no? Pero laban-laban gid subong adlaw siguro Happy Mother's Day. Ay perti ilasang mga Iloy sa sining adlaw mga kaaksyon namon sa kanginan. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa inyo sining palatuntunan? Sa Kapitolyo Provincial, bagong 60 days preventive suspension gin-issue sa duha ka mga engineer sang UPA. Sa balita naman kay Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center, pila ka transport group sa Bacolod nagapabilin nga positibong makadialogo pa sila kay Mayor Albi antes pa man magtakop ang 15 diyas nga wala sang dakpanay sang traditional jeepney. Sa Bacolod City Police Office naman nga balita, isa sa mga person of interest nga nagpatay sa negosyante nga si Gasindo ng miyembro kuno sang gun for hire, no? Nga nag-operate sa Northern Negros. Igabalita na karon ni Aksyon na Ida Nabuso. Sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, igabalita ni Aksyon na John Diaz. Ini may kangtanan sa driver sang dipasero nga tricycle nga na-stroke samtang nagabiyahe patay. Walo pa ka iban nga pasero sini ang nakangkon sang minor nga kapilasan. Sa Nokpo Pagido, Nokpo ginkonfirmar nga nakasulod na sa payroll account sang kapulisan kag non-uniform personnel ang isa nga Christmas bonus kag cash gift. Mayuning balita. Kay temprano pa, ayosa. Sa balita sa patrol, igabalita na Aksyon na Ida Nabuso, PhilHealth mayara sang mga privileges sa lugar nga napaidalom sa state of calamity. Sa balita naman kay Aksyon na Roger Gotib sa syudad sang Cadiz, mga tawo nagdugok sa unang gabi sang ginsugdan ng night market measure or security measures sang kapulisan ginplastar man. Ngayon kay may night market na ang syudad sang Cadiz, no? Di nila ginbutang ni man. Ato ni baloon bikarong kay Aksyon Roger. Basi dira sa atubang sang Cadiz City Park, no? Sa Gabaldon. Basi kung munadang area na da, no? Pero i-check ta na karong kay Aksyon Roger Gotib. Sa balita naman ni Aksyon Nelson Patinio, sa Banwa sang Calatrava, ikasyam kag katapusan nga batch sang CBDRP sining nga tuy ginsugda na sa Banwa sang Calatrava. Sa balita nasyonal, pag-aproba sang Senado sa 2.3 billion pesos nga budget sang OPB o kon Office of the Vice President na pagpakita sang pagsalig suno kay BP Sara Duterte. Senator Coco Pimentel nagpahayag nga OBP hindi entitled para makakuha sang confidential fund. Daily average sang COVID-19 cases nagsaka. Maya Chief Tugade ginapuent bilang LTO Chief. Kag Cambodian leader nagpositibo sa COVID-19 matapos ginhost ang ASEAN Summit nga gintambungan ni Presidente Marcos Jr. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Una
Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Ayos, sige mga detalye sini karon dugay-dugaya sa aton sini nga pangalagad mahinang kalaban. Sige, like lang kag i-share ang aton sini nga Facebook page tapos ninyo like kag share ang inyo sini nga mga mensahe kay tirahon tay na karon dugay-dugay diri sa inyo sini nga palatuntunan mga kaaksyon amon sa kanginan plus ang inyo sini nga mga greetings. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Taligid lang kay matagtapin ang mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ayos, sige, manamyaw ta mga kaaksyon namon sa kanginan sa kay Madam Jocelyn, salamat gid, Georgia Gargasiran, Ana Sinoro, Charlie Main Armada, no? May lang pagpamati Charlie Main and Imelda Madrigaliho, no? Salamat gid Madam Imelda Madrigaliho, no? Ryan Bello, may lang pamati Ryan Bello, kay Gisy Rombines, Madam Virginia San Antonio Penda, Fritzel Nini Terante Durana, thank you gid ni, salamat gid, no? And sa kay Bulilit Arzaga, thank you so much Bulilit. Ay, Pertis Bulilit ba? Lorena Tumita, no? May lang pamati Lorena Tumita, Ken Arconella, and Probilino Marquino, Ana Sinoro, Dino Alik, Martin Botella, no? Salamat gid Martin Botella, Kagawad Bong and Mugar, no? Mary Herman, Francine Pantalianan, Pantilanan Folion Amarelia, no? May lang pagpamati, no? And sa kay Diding Alohamento, salamat gid, no? And Alingasa Algi Sauho, thank you so much gid, no? Okay, daligid lang kay manglantaw to diyan na yo. Kay Ryan Bilyora naman. Okay, daligid lang, no? Kay ma-check ta diyan na sa ibang panaton nga mga kaaksyon, no? Francine Pantilanan, Pantilanan Folion Amarela. Thank you so much, Francine, no? Okay, si Mary Herman ara naman, no? Kagawad Bong Mugar, no? Tamyaw lang mga tapasiro sa lapid, tapasiro ko sa lapid Magalyon, Caroso, Hildo, kag Tonton. Ay, puertia. Si Charlie Main Armada, watching live from Oslo, Cebu, no? May lang pagpamati, Kag Sandra Montipio Taaka. Taaka ni. Sandra, thank you gida. Sandra Montipio Taaka. Ayos! Sige, dali gilang mga kaaksyon. San bayan ay matagtapilang ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa dirigid lamang madugay. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana ano nang nauya ako mangulam ay siyempre pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya gaano sa inyo. Ang permi gid siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa ang bibi kung magdunganay kami sa motor sa complete gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nagulam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mapulam kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duha. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time ginabantayan nyo gid man ang result na. Oo, pero migi ko yung monitor sa result niya may si mama kay si papa sa buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig ko. Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:02 ang aton oras, 12:02 na mga kaaksyon namon sa kanginan, no? 40 diyas na lang nabilin kag Christmas Day na, kadasig lang kag 47 diyas na lang nabilin before pa man mag New Year's Day celebration, no?
Ayo, sige kamayunta. Nga okay lang kita sa sining mainuras. Live extension na coffee mix anay kita. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Katuan tanang balita ni Aksyon na idinabuso sa patrol PhilHealth mayara man sang mga privileges sa lugar nga napaidalom sa state of calamity. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon na idinabuso sa patrol aksyon na din. Action Rex, madamo man yung mga pribilehiyo ang ginakanyag sa Philippine Insurance Corporation kung PhilHealth. Matapos, ginpainalam sa state of calamity ining Western Visayas. Sunod kay Johnny Mihal Buna, Head sa Public Affairs Unit ng PhilHealth Region 6. Ini ang nabase sa PhilHealth Circular number 2020-0007. Kagpila sa mga pribilehiyo, amo Action Rex ang pagpanugot nga himuon 120 days ang pagsumiter sa benefit claims nga kung hindi ko under state of calamity action rex usually 60 days lang. Ikaduha, exemption sang 45 days benefit limit sa admission kay ang gakatabo ng election rex kung 45 days ka na admit for the whole year covered na sa PhilHealth. Pero kung ikaw 40 size mo nga admit, hindi na nagali covered. Pero kay tungod na under state of calamity kita, 40 kung ikaw 40 size mo nga adlaw nga admitted ka onwards, i-cover kag bayaran sang PhilHealth. Ikatatlo, Galing mga isa ka bulan kag tunga ginaguro no? Equivalent sina? Yes, Action Rex. At least tungod na under state of calamity, malawig Action Rex kag ma-cover ang 46 days up nga admission nimo. Ang next Action Rex, ikatatlo, pagbayad sa receiving kag referring healthcare institution. So kung for example kuno ang pasyente kinahanglan ni transfer sa lain nga hospital, for example halin sa hospital A, mabayad ang PhilHealth sa hospital A kag mabayran niya man si hospital B. Bali from referring kag transferring Action Rex. Pero kung hindi under state of calamity, so wala ina nga mga privileges. Ang next Action Rex, ikalima, ikaapat gali, amo ni ang exemption sa 24-hour confinement rule. Kaya di bala, ang ma-cover lang Action Rex ng PhilHealth kung na-admit ikaw 24 hours. So that's why ang iban, bisan ginapagawa na sang doktor, hambalo na lang siguo na lang 24 hours para mabayaran sang PhilHealth. Now, under state of calamity, bisan hindi ka pa kalambot 24 hours na na-admit Action Rex, bayaran sang PhilHealth. Ang next Action Rex, ikalima, amo ining pagprioridad sa mga nagaproseso sa claims gikan sa mga lugar
nga napaidalom sa state of calamity. Ikaanom, amuning pagpalawig sa pagsumiter sa mga healthcare institutions sa mga reports regarding man sa mga benefits or mga beneficiaries nga na-cover sa PhilHealth. Di ba lang kita yan, under state of calamity naman tayo Region 6, no? Yes, correct, Aksyon Rex. That's Wala why man niya sang lugar siguro sa Region 6 nga hindi covered. wala, Aksyon Rex. Whole Western Visayas under state of calamity kasi kita sa apat ng mga rehiyon sa Pilipinas nga ginpaidalom sa state of calamity. Ang next Aksyon Rex, ikapito, amuning pagpalawig sa accreditation sa validity sa mga application man sa mga healthcare providers. Kag lastly, ang reimbursement sang destroyed claims. For example, ang mga papel mo dahil ako nung nagkaladunot bala. Pero may iban kaya nga mga kagin palawig man mo ang benefit claims 120 days. So masigo gid sa Aksyon Rex. Kaya ang last gali amuni ang pagpalawig man sang distribution bala sa mga premium, ang mga pagbayad sang contribution sa mga premium nga mga benefits, I mean, sang PhilHealth Aksyon Rex, ginpalawig man ang deadline. So, ari ang kabahin sa pagpahayag ni Ma'am Johnny May Halbuna. Actually, PhilHealth, mayara kita actually policy. This is under PhilHealth Circular 2020-007. Ini siya naghahatag sa aton sa guidelines on the provisions of special privileges, no, para sa mga areas na affected by a fortuitous event. So, para sa aton sining mga special privileges, this would actually include una, no, on the submission sa aton sining benefit claims. Dati ang aton sining filing period is at 60 days na siya, no, under the law, pero we have extended ang pag-submit sa sining mga benefit claims sa aton sining mga hospitals to 120 calendar days from the date of discharge ng aton sining pasyente. So meaning sa mga hospitals naton ngayara sa lugar kung sa tingin ngayara sa declaration of state of calamity, pwede sila makasubmit sa aton sining claims to a maximum of 120 calendar days. Okay? Also, may ara man Balita alin sa patrol ang ka-action ni Aksyon Ida na Boso. Una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Ayos, nagang salamat Aksyon na Ida Nabuso, balita gikan sa patrol. Mayo maning balita bisan paano may additional kag may buhin gid, no, ti dako-dakong ma-avail mo man kon ati galing way man sang gwapong ti hospital mo. Ay, pero galing ti kinanglanon ta gid ang hospital. Dapat may PhilHealth gid kita para nga mayara man mga privileges sa lugar, especially sa mga napaidalom sa state of calamity. Ting Bacolod kag Negros, isa ina ka lugar sa Western Visayas nga napaidalom sa state of calamity, mga ka-aksyon. Live extension, super Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha Barangay! Ari wala po. Nang si mama, wala di Atos na Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot ako lang sa balay.
Aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Matapos ang balita sa patrol ni Aksyon Ida Naboso sa iluhan tanay si Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Inimay kang tanan sa pila ka transport group sa Bacolod. Nagapabilin nga positibong makadayalogo pa sila sa kay Mayor Albi Benitez. Antes pa man magtakop ang 15 diyas nga wala sang dakpanay sang traditional jeepney. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale. Action Rex sa humulin sang gindeklarar ang ceasefire na wala sang dakpanay sa mga tradisyong jeep na ma-expired nga prangkisa last week. Tutod karon na wala pa sa gihapon sang pagsinapol kag dialogo nga ginapatigayon sa tunga sa transport group diri sa Marshall sa Bacolod. Kaupod man si Bacolod Mayor Albi Benitez. Pero ti nagapabilis sa gihapon diri nga positibo ang pila diri ka mga sektor. Manog 15 days na Action Dale. Action Dale? Manog 15 days na? Wala pa Action Rex, kaya actually tiyan mo na siyang ginahulat. Nag-start to sila ganin isang sanoto man? Daw sang Lunes or Martes kung adlaw last week Action Rex. Kaya actually ginapaabot nila nga subong nga semana makagwa na tal Action Rex. Si Bacolod Mayor Albi Benitez matapos natin nag-positive sa COVID-19 after 7 days do maka-recover na Action Rex. Pero ti ang ilang information at still wala pa na-clear si Mayor Albi sa COVID-19 nga masakit Action na. Gani kay bisan na tani antes bla mag-lapse na ng grace period nga 15 days, dapat mayara na memorandum halin sa alkalde nga okay, extended for 1 month or 3 months or tub 1 year Action Dale? Yes, Action Rex. Actually, gina-monitor man nila ang schedule ni Mayor Albi Benitez. Kaya tiyan mo na pala, once nga mag-positive sa COVID-19, may mga retest pa na Action Rex like maklear na gid ba lang pwede ka na makabalik sa community, makabalik dira sa serbisyo, kag makapatigayon na sa mga face-to-face nga pagsinapol. At according diri kay Lilian Cabansaga, ang presidente sa Stephania Jeep Operators and Drivers Association Incorporated, nga na under quarantine pa sige hapon ang alkalde sa Bacolod City kag ginconfirman sang Bacolod PIO Action Rex nga naga-work from home sa gihapon si Mayor Albi Benitez. So according diri kay Kabansag, nagalawtan sila nga before lang mag-expire ang 15 days nga ceasefire, nga dapat meron na sang solusyon o for makahatag sang bulig. Si Mayor Albi sa ila sini nga panawagan Action Rex kay kabudlay nga bakit after 15 days balik naman sa problema sa concern ni Action Rex dalanon nga wala naman sang may mabiyahe, may dapat before na sa maglapse ang 15 days may ginpagwa na ng alkalde. Basi siniguro nga week balantayan man until Friday Action Dale. Yes, Action Rex. Kaya ginabanta mga November 20 plus, do dira ang mga Action Rex pag-end ang 15 diyas nag-take effect last week. Actually, damo diri sa mga nagakulat ng mga drivers, operators, mga magagmay diri nga mga operators sang solution man nga pwede ma-offer ni Mayor Albi Benitez angot man sining modernization program Action Rex. Ano ang tingoga ni Lilian Cabansag, ang presidente ng Stephania Jeep Operators and Drivers Association Incorporated. Ang transport sector preparado na sa pag-atubang sa isa ka sinapol nga ipatawag sa Bacolod City samon. So far ginamonitor namon ang pag-abot ni Mayor Albi kag siguro kabalo kita tanan nga still positive siya. But gina-expect din namon sir nga within this week before mag-expire ang 15 days, makasinapol kami with Mayor Albi kay in respect kag sa pag-asa nga gina-expect ginamon nga si Mayor Albi dako gini mabulik sa amon sa transport group labi na sa 80% nga tagiya sa mga traditional jeepney. So gina-wait gina siya namon sir kay siya lang gid ni ang makasabat sir as a father sa ngaton nga legal government unit sa Bacolod City. Bali wala man fix nga date kung when ka mo makatubang liwat. Wala pa sir kay since last 3 days naga-monitor gid kita para sa pag-set ng schedule with talks with sa iya pero wala pa gid sir so far sang official nga schedule sir. Pero anytime magpatawag siya ready lang kami Yes sir, may mga series of meetings naman kami
para nga at least preparado na kami sa isa ka sinapol nga ipatawag ni Mayor Albi, sir. Pali sila nag-inform sa inyo, ma'am, nga still positive siya sa gihapon. Nga aton mga transport sector, si John, si Albert, kami, sir, nag-coordinate man kami sa Mayor's Office. Sa dinisa na underga ni Aksyon Dale? Bali, under instruction Rex ang Stephania Jeepney Operators and Drivers Association, pero member man siya sang Stone, no? Bali, Stone. Oo, pero more specific dito na siya sa area sang Stephania nga small operators action Rex, pero ay sama ni sa mga vocal bala nga lideres ng transport group diri sa mga syudad sa Bacolod. Kumadumduman ang pumatiya nato ng sulat ng ginpadala nila kay Mayor Albi ang panawagan temo to ang extension nga makabiyay sa yapon ng nga jeep rehabilitation sa inasiling nga salakyan agang panawagan nga magpadulong diri ang LTFRB sa Bacolod para sa massive renewal sang ila sini nga mga expired na nga prangkisa. Update sa balita gikan sa Bacolod City Hall ang Aksyon yo. Aksyon Dale Salazar, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Dagang salamat Aksyon na Dale Salazar Sanbayanay, Aksyon na Marlon Hidovia sa Kapitolyo Provincial. Ariog na problem. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong ng vitamin sa mga bata mo naman damo dito salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office. Sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Katuan tanang balita sa Kapitolyo, we have Aksyon na Marlon Hinovia, ini may kang tanan sa bagong 60 dias nga preventive suspension nga ginpagwa sa duha ka mga batok sa duha ka mga engineers sang OPA, mga kaaksyon o kun Office of the Provincial Agriculturist. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar.
Rex, hindi ni mayong Pasko kagabagong tuig para sa ring duha ka mga engineer o kon engineer nga naka-assign sa Provincial Agriculture Katalapan sa Negros Occidental. Bangod nga may panibag-on na naman sila nga sumalang 60 dias nga preventive suspension sa separado naman niyang reklamo kontra sa ila. Kung nga ang nakasiling kong masubo, bangod ikaduha na ini Aksyon Rex nga 60 days preventive suspension ngayon patong sa ila. Ay ining duha ka mga engineers, lakip man na sila sa 5 ka mga OPA employees. Atong una? O kundi may 5 itong nag-usar ba lang sa naman yung kaso nila galin eh? Oo, lugay na nga kaso reklamo against sa ila Aksyon Rex 2017 pa rin nga reklamo. Lugay na niya na una pag sa bago nilang ng kaso? Oo, ang 60 dias ito nga una nga preventive suspension. Natapos ito yan, nakabalik na sila gali sa pagtrabaho sa UPA. Dumduman kong kapitan ba, no? Ang kapilaman po panawagan na suspension. Pagkagin tapos ang itong suspension, pagkatapos may another suspension naman, tilumamom niyo. Sa tabo sa ring duwag ka mga engineers, Aksyon Rex. Nakabalik lang ni sila kagin papanauga naman sa suspension galin eh. Nakabalik na trabaho ni. Oo, tikapon Lunes naging issue sila. 60 dias, kung isipon natin kahapon, November 14, isipon tang 60 dias, 3 na kabulan mo. Kung libutan 3 bulan, ang 60 days matupa sa bulan sa Pebrero, sunod yung tuig na Aksyon Rex. Di malabay, Pasko kag bagong nga tuig. Ining duha ka mga engineers, number 1 si Engineer Jim Lo Garsula. Amo ni siya ang head sang Agricultural Engineering Division sa Provincial Agriculture Office. Ay kadua, Engineer Herman Abihay. Ang ginhalinan sila, kundi may ara isang purchase ang UPA grain dryer. Ang grain dryer, milyones ang bili sa Aksyon Rex. Kag basta gani, mag-purchase kasi mag-inabutang na sa plano nga dapat amo gini nga specification ang i-purchase Aksyon Rex. Mas specification, may mga tunilada, ni mo capacity ng Aksyon Rex ang grain dryer, may arang 6 tons, may arang 10 tons. Di under specification ang reklamo po sila yun, why ginusunod ang nasa adaw na butang po nga specification na isakto gidapat, pero sabi ang nabutang specification 10 tons, ang gin-purchase 6 tons lang. So under specification siya. Ang natabo nga hambal ni Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nilias Jr. Bisan pa nga under specs or under specification, ining duha ka mga grain dryers. Sa gihapon Aksyon Rex gin dayon, kagin receive ini, sang sining duha ka mga engineers ka Sanday Garsula, kag ni Abihay. Plus hambal ni Nilias, 2017 gin himo ang pag-purchase, hasta subunga 2022, sige gihapon Aksyon Rex ang delivery sang ginasiling kulang nga spare parts sang sining mga grain dryers. Natabo, ambal ni Nilias, daw ang pagpati nila may aragin sang anomalus o kon irregularidad sa pag-purchase ng sining grain dryer. So kabandanan, nga ginapasaka nila formal ang kaso nga grave misconduct. Sino ka din yung mga complainant ni? Ang provincial government Ang provincial government gijagali? ikuan siya ng project and Aksyon Rex ang provincial government nga pagka-purchase ang grain dryers pag ginahatag sa mga beneficiaryo Aksyon Rex para at least magamit sa mga mangunguma. Kung mo ang grain dryer, sa mo tong nagkatipaslong sila? Oo. Sa dito nila gin-purchase how? 2017 ba? 2017? Sa din sila nagbakal? Ay lang galing ma-specified rin kung sinong supplier sa sining grain dryers. Di kay ang grain dryers sulit, for example, ni Atty. Nilias, pinakabarato is sa mga 1 million. Duha ini ka mga units sa grain dryers.
ang purchase nila Aksyon. So, ang natabo nga ginpasakaan sila grave misconduct. Basta mag-grave misconduct automatic na hambal ni Elias. Kaya hindi nga gipasakaan, ipailalo nila sa preventive suspension. Sa tinutuyo nga hindi nila ma-influensahan ang ebidensya kag ang witness, akong witnesses sa saling reklamo against sa ila. Yari si Provincial Legal Officer Attorney Elias. Yes sir, mayroon siya additional case, no? Dugay naman ni siya, gali medyo technical lang base. Ginag-verify na namon ng records no before kami magdagdag sang formal charge. This concerns grain dryers, balahaw gin-receive nila nga under spec. Tapos at the same time, nag-move pa rin sila for the payment, maskin tuod under spec na. Tapos mayara man to time nga may mga kulang pa ba lang nga mga parts ang machine, do tawag nila do instrument something to. Gin-receive belatedly. This was I think na procure niya siya 2017 no. Tapos mayara kaya 2022 nga pag-receive sang delivery. So do medyo may anomalous gid siya. So, we just followed the same procedure laid out in the civil service rules. Considering nga aging pasaka nga charge is grave misconduct, so it follows nga may ara nga preventive suspension for 60 days. This is also same reasoning to protect the evidence at hand no kag ang mga witnesses man nga to protect it from tampering. Preventive suspension I think na ano sang last week. Sa last week na kinamuno ng Elias is Monday na, so kahapon na Aksyon Rex. No? Ang natuntari ko na ang dangatan sa saring investigation sa Provincial Legal Office kabanti ang ulihin rin pag-decide. Gihapon magadepende sa kay Negros Occidental Governor Bong Lacson. Ang aksyon gikan sa Kapitolyo Aksyon maulog na dumayaw na sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Thank you! Salamat sa aksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon na Jan Diaz, tanbayan ay noy sa balita gikan sa Nukpo. Kantuan talang kada karon dugay-dugaya. Daligin lang kay may nadakpa na si Aksyon na Iden Abuso sa sining mga inoras din siya subong barangay man. Sinong dakpa niya sini? Dakop ka, daong ka promo sa Aksyon Radio Bacolod. Nadakpan ako sa Aksyon Radio Bacolod. Dakop ka. Nagpamati lang ko, nagdaog na ko. Wow! Dakop ka. Butlak sa adlaw sa patuhaw sa bituon. Mga balita, pagdala, inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa hapon. Batayon Aksyon Radio, Bacolod sa lito. May nadakpa na ang Aksyon Radio Bacolod. Yari na ang tagdaog. Bangog nga, dakop ka. Lantaon-takot din si Aksyon na Iden Abuso nga parte sang syudad sang Bacolod sa dakop ka. Sinong dakpan niya? Yari si Aksyon na Iden Abuso sa patrol aksyon na din. Yes! Good afternoon! Ako guys, nagsipa na natin sa Aksyon. Sa din ka? Ari kami sa may Vista Alegre, Singapore. Vista Alegre, Singapore. Lapit na sa Mansilingan, Singapore, no? Yes! May tama ka! May nadakpan na tadi Aksyon Rex. Ay, katahom lisang nadakpan mo, subong. Yes! Doon ka balog, ito ba lang nadakpan? Sa nakalipstick sa color pink. Oo. Handa, ready ka. No? Kinanay Emma Salhay, Aksyon Rex, nagasaka man na gani sa aton. Si Emma Salhay, ne? Yes! Oo. Oo. Nay, pila ka na gani, Nay? Magin 85 sa December 11. December 11, Aksyon Rex, 85 sa. Tiyagan ba lang ko sa nga kaon gid sa Mayo, kag pakabako di lawas, kay lamuton yung 100,000 para may 100,000, lamuton yung 100 para may 100,000 sa kay mangayo ko. Maski hindi na magsiling. Maski hindi magsiling, tagaan mo ko? Oo. Okay, very good.
pati si ma'am. Si ma'am. Nuna, di Mara, kasi Kwan. Sino ginang paborito mo? Gidya pamatian? Si Kwan din, si ma'am ng sinugaling This is my life. Si Aksyon Wilma. Wilma Sugaton. Di na po. So, kita mo na na? Oo, subong ari si ma'am din. Ay, abe ko. Hindi, gwapa, hindi. Guwapa ah. Medyo artista, sir. May medyo pa. Medyo artista. Nanay, kay medyo artista ako. Kag nagapamati, kag hindi sa Aksyon Radio. Taga-anta, actually, amo ni Aksyon Rex, ang gapa medyo artista sa akon mo. Ang kalo. Nanay, may kalo na. Oo, hindi ka magpaulan na iha. Pwede mo na sa sulion. Pwede nila in color na. Pakita na rin sa atin nga, no? Nan, katungod nga para may another birthday pag sa December 11. Tagaan ka na kaya daan niya, kalendaryo. Nan, wala labot. Tira, of course, may ara man si nanay sang buga. Sabakon mo lang, nay. Bugas, be? Bugas mo laan. Salamat kay May na kong bugas. Oo, te saktuan yun. Te, anong gusto mo masudan? May si isda kaglaswa. Te, isda kaglaswa. Ba? Sino ganing daw medyo artista? Si Ma'am Izin Abus. Te, kay medyo artista. Dugangi. Ay, buya. Tungod nga gwapa ko. Dugangan sa. 500 pesos. Ano nakabal mo namin sa sunod? Kung sinusir sa amon abi abada itchay, magpamati ka mo sa diway isi. Aksyon sisi. Ma'am. Good luck. Kau tutod. God bless you. Ang good health, gid ko, no? Salamat madam mo sa diway isi kay Chis. Tudutod, ulay mo signal da aksyon na din? Aksyon na din? Dali lang, no? Kay doon nag-utod ang signal to ni aksyon na Eden Abuso. Dagi lang aksyon Eden na madayal kami danay liwata kay na daw ka okay man sang signal nito. Gulpi lang anay nagpasalamat lang si nanay, ano ganito ngalan niya to? Ang tagdaog ta, no? Sa aton sining dakop ka promo mga ka-aksyon, no? Aksyon na din. Yes, kaya wala na naging kangari ko sa Singapore mo na wala mayo signal. Gani, no? Oo, pero tiya mo to Aksyon Rex, pasalamat din si nanay. Kag kita man, pasalamat. Kaya pila na katuig si nanay, nagapamati gid sa Aksyon Radio, Aksyon Rex. Hindi mo kami yung pag-islan. Neber gida. Neber. Ma'am, Aksyon Radio. Till death do us part, gid ako na Aksyon Rex. Nanay, thank you so much. And advance happy birthday sa imo. Thank you. Salamat sa diway isi. Yes. Salamat, Ginaksyon Rex, no? Kag sa ato. Ano pa salamat yung simo yaman. Salamat, Ginaksyon. Sinanay ko yaman pa salamat. Thank you, Gida. Thank you, Ginaksyon din. Ginaksyon Rex kay nanay. Kay nagahibigit siya. Kag na-appreciate gid na nagkadto tadi sa iya. Karapat dapat lang Aksyon Rex. Nga pasalamatan tagi ng aton sini na mga listeners. So, standby lang kami isa pa kita kadako diri sa Singapore. Sige. Mo lang na kay matimbre lang kami liwa. Live diri nga para sa Rex sa Maya Barangay Vista Alegre para sa dakop ka promo sa Aksyon Radio Bacolod Aksyon Ida na Boso. Una sa Balita sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ayos! Congratulations sa ato sining winner, mga ka-aksyon sang dakop ka. Ay, pwede. Sige, congratulations sa winner naton from Barangay Vista Alegre. Area na yun, no backlash na. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those
who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment. No, driver sang di pasayrong tricycle na stroko samtang nagabiyahe patay. Walo pa kay ban nga pasayro sini minor injuries lamang ang naangkon kag nukpo ginkonfirmar nga nakasulod na sa payroll account sang kapulisan kag non-uniform personnel ang ilang Christmas bonus kag cash gift. Amo nang mayong balita, no? Yaring kaundan sang balita ni Aksyon John Diaz sa Nukpo. Aksyon John. Sumusubo man ni Aksyon Rex ang natabo sa isa ka senior citizen matapos sini nga ma-stroke samtang nagamaneho sa tricycle dito sa National Highway nga sakop sa Barangay Cubay sa Sulaiban sa Nakalota mga alas 5 na sang hapon kahapon Nobyembre 14. Ang driver sa tricycle amo ni Aksyon Rex si Freddy Rivera E. de los Santos, 63 years old, residente ni Kasityo kay Ngalangan o kung kay Ngalan, Barangay Lagranga, draman sa may syudad sa La Carlota. Sa nila kamaneho, Aksyon Rex na di pasay nga tricycle nga may body number 432. Itom ni nga Kawasaki nga may temporary plate number 060405 Aksyon Rex. Sa Rodrigue Police Staff Sergeant Renoa Herson ang investigador sa La Carlota PNP. Halin sa proper sa La Carlota, ining si Rivera kag may pasero ining nga 8 kabilog nga mga estudyante. Kalamanan sa Rodrigue Aksyon Rex mga minor bala. 16 years old, 17 years old, nyari man dagari 19 years old, mga lalaki, pero ang badari ni Gerson, minor injuries lamang na naangkon siya ni. Sunod rin sa investigasyon sa Kapulisan na Baruan, nga layo pa lang kung Aksyon Rex, so kung bago pag-isang sila nakalindra sa proper sa La Carlota, nakita na sa pilang mga residente, nga nagabalang-balang ang agi siling tricycle, kumbaga do, ginagaw ya ang linya sa mga sugata sa mga salakyan. So, Rodrigue kay Herson, di ba nila magkomparmar kung bala tuman kabugat ang pasero sila nga ginasakay or overloaded or may mga Rex nga nagalain nga daan na pamatsag sini. Kaya according sa mga residente dito sa area nga masami ini nagagamit lang sa white flower o kung ginabruban-yusan niya ang iya mismo nga kaugalingon. Tubtob na lang Aksyon Rex nga ara na sila sa National Highway do nakita na sa mga sugata sa ni Aksyon Rex nga ginaagaw na sining ni Rivera ang linya sa mga sugata ng mga salakyan. Ang itong iban kay Aksyon Rex naglikaw ba na? Pero eventually siguro wala rin mag-control ang iyong manobela, nag-overshoot ini Aksyon Rex sa may kampo. Kung nakitaan sa Palagagway, nagdiretso gini sa kampo doon nagbaruro o gidigtong tricycle. Malangkay way sa na-enquin. Malangkay wala sa na-enquin Aksyon John. Natangko na ginamang sa minor injuries Aksyon Rex. Ari si Police Staff Sergeant Renoa Herson, ang investigador sa La Carlota PNP may angot sini. Ang driver, bali i-drive siya, marang possibly, na-stroke. May nakawa-istorya sa daan nga nagkasimot-simot sa kamasang ang white flower. May nabatag na siguro. Tapos ang witness ko nga kasigata siya, na kita yung lain ng lagan, hindi pa kaptun siya pawala, dumabungguanay siya, pinagingagaw siya, pero si Colin Driver man, pinagingagaw siya kung di sumigo. Pero ang way niya yung tao, okay. nag-stroke siya while driving. Nag-overshoot to sa sir sa may kampo? Oo.
Bali na nagdumpat kit, medyo may kataso ng 10 dito sa dalan. Damo pasaheros, ano? Nang 8 kabilog pasahero. Oo. Araman na sa pag-text sa imo. Bali injured sila tanan, sir? Okay, malang isa lang daw repair, pero hindi siya ma-repair kay titungod may kakantin mga hospital. Oo. Nag-walk-in sila. Okay. Ang Rex naman yan, si Police Staff Sergeant Reno Harrison, ang investigador sa La Carlota PNP, no? Diyan mo lang final na rin nila ang investigation na kinstrokid man ining driver, motor, no? Nga ginbawi ang ginirisang kabuhi Aksyon Rex. Pilang edad action dyan? Pilagaling edad sang sang biktima? 63 years old. Senior citizen na ini, pero dugay naman sa kuno nag-drive bala sa tricycle, kaya tayo mingandro sa mo sinangadlaw nga perti ka paang sang panahon ilabi na kahapon ka paang di bala Rex ang panyempo, basta mo pagiguro nakaresulta nakadugang no sa lain sang yang ginabat sa Aksyon Rex, no. So muna masubusuwat ta mabagal ka ni Nelson, aksidente gid ang natabo kahapon dira sa may syudad sang La Carlota. Dahil makita good news sa tanan ng mga PNP personnel, ang badali ni Police Lieutenant Jody Catalogo, ang spokesperson sang NOCPO, ang ginaulat-ulat nga mga bonus, no? Doon mo na ning survey nila nga Christmas bonus, cash gift, gikan sa headquarters ng Philippine National Police, ang nagsulod na sa payroll account ang mga kapulisan. For more than 2,000 ka mga PNP personnel, uniformed and non-uniformed, dari sa Negros Occidental Police Provincial Office, for sure, nakasulod na Rex sila ng payroll account ATM, ining ila naman nga bonus. Ang bonus is equivalent sa isa nila kabulan nga sweldo Aksyon Rex. Ang badali ni katalogo, on top pa ini isang 13th month nga ginabaton nila. Subot silingon, lining bonus plus may cash gift pagid Aksyon Rex na sila nga pagabatunon nga 5,000 pesos. Pero ang badali ni katalogo, nagadepende man na kung anong salary grade sa isa ka PNP personnel kag sa posisyon. Pero ining nga mga 90,000 pesos nga natay nga ginabaton da may buwis ini sila nga ipatong Aksyon sa ila diri nga bonus nga pagabatunon. Pero iba naman yung mga ranggo ati ano gina Aksyon siya kumbaga bilogib ang ilang baton nga mga Christmas bonus kag cash gift na 5,000 pesos. Pero yung konfirmasyon ni First Lieutenant Jody Catalogo ang spokesperson sa NOCPO. Nga bonus na gina-expect natin sa mga kapulisan natin. And then part of that, isa ka sa 1 month salary and may incentive bonus nga 5,000 pesos. Ang tanan sila naka-avail yung mga wala qualified naka-avail ng mga personnel natin. May hara kita nga gina-observe ng standard sa PNP nga yung import cases o na during the while nga mga personal cases natin may other privileges na suspend nato depending sa gravity of the offense. So all the while nato mga kapulisan na in the hype right now because eventually na-receive na nila ang ilang bonus and the incentive of 5,000 pesos. Actually, si Police Lieutenant Jody Catalogo ang spokesperson sa NOCPO, pero sunod rin sa iya ang mga suspended kag may mga administrative cases with finality kag may judgment na Aksyon Rex, hindi ni sila eligible nga makabaton sa bonus kag cash gift, pero depende na sa evaluation kag sa ila mismo nga ginapatubang nga kaso. Pero sunod rin kay Catalogo, hindi pagkalipatan nga ang utang bayaran. Kaya dapat gamiton sa gusto ining kwarta o kung may financial literacy Aksyon Rex nga sundon dapat sa mga kapulisan para magamit sa gusto ining idri ginabaton nga bonus for Christmas gift. Kay may mga memorandum maging pagwa ang PNP head office may kantanan sining mga ginabaton para nga mga Christmas bonus o solicitation sa PNP personnel. Balikan nato si Police Lieutenant Jody Catalogo, may angot sini. Yes, ang aton nga financial office in national office in Kamkrami reminding us that even though this is our privilege to have our own bonuses and incentive pay, yet we are reminded that we have to spend it on the natawag na spend lang in the manner in which
illegal ang pag-spend sa ating kwarta even though hinatag ni compensation, just compensation on our performance, on our obligation as the members of the Philippine National Police. We are still reminded that we remind the ITCA standard how to spend our money legally. Kag live ang natawag na simple and modest life. And as kina-consider natin nga amuni ang aton nga mga key o natawag na financial literacy ang minahatag natin sa ila and we're reminded of that. All the while, mas maayo nga ang pag-spend natin ni basement sa aton nga kinahanglanon na needs or hindi kita maging one day millionaire kag 1 year month dinner ang aton nga tawag. Pinaremind na natin mga personnel kung kinahanglanon pagid naton nga natawag financial literacy and spending wisely our money is very important. Kag amo na ang Police Lieutenant Joseph Catalogo ang spokesperson sa Guanok po. Klaro yan pala, hindi ko na dapat mag 1 day millionaire year sustainer, no? Siya balidre, dapat gamiton sa gusto kag indicate pag-intra sa legal ining mabaton nila nga mga bonuses action Rex. Karon sa pinaka-news and public program sa Radyo Bacolod, may ginpalayag diri ang kapulisan angot bala sa nagasuliset kag nagapayo nga regalo ng mga PNP personnel. Sunod diri sa Nokpo, pwede kag dapat pasakaan sang kaso ang nagasuliset kag nagapangayo sang regalo. Balita gikan sa Nokpo ang Aksyon nga Aksyon Jan Diaz una sa balita sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat gid Aksyon na Jan Diaz, mga kaaksyon sa balita gikan sa Nokpo. Pakarunan ta na balikan ta sa Aksyon na Ida Naboso sa aton sining dakop ka kay gasiding na to siya, kay daw may natiid na to siya. Pero may tisianay, kulang ba lang imo sining lawas ang vitamin C, kinanglan talang mag-may tisi kita. Alkaline base nga vitamin C, tumaron tanay adlaw-adlaw, dapat permi nga mangin mabaskog ang aton sining immune system kagang bugos nga pamilya para hindi madali madapuan sa anuman sining balatian o kung sakit para more energy pa. Kinanglan talang mag-may tisi kita. Protektahan ang aton sining lawas, diri sigurado ka nga pure 100% alkaline base nga vitamin C ini mag-may tisi kita. Luwas sa may tisi ang pares niya sinindi nyo pagkalipatan. Santon Plus Herbal Capsule nagahatag man protection sa aton sining lawas batok sa mga cyst, goiter, breast kag ovary, prostate enlargement kag madamo pa. Santon Plus Herbal Capsule nagapabakod man sa aton nga immune system kag ang importante madamo ka man nga makuha nga vitamina kag minerals gikan sa sangkap sang Santon Plus Herbal Capsule kag may tisi. Ining duha ka produkto dunganon yung gid sa pagtumar para sa sigurado sa ikayong lawas gid nato, no? Isa pagid kung coffee ang pagambalan, way problema kay may Santon Plus Herbal Coffee Mix kita dre, no? 100% mangosteen kag soya ini anti-inflammatory para sa ikayong lawas naton. Kag luwas sina mayaraman ni antioxidants, vitamin C, vitamin E kag beta carotene. Santon Plus Herbal Coffee Mix kag ang marami dre luwas nga anti-aging siya, balancing blood sugar levels kag makabato-batok sa diabetes. Santon Plus Herbal Coffee Mix, Santon Plus Herbal Capsule. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Bulig Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature.
Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Alamin ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Daligid lang, balikan ta lang dugang ang mga reports kag ang ato sini nga dakop ka promo mga kaaksyon pagkatapos lamang sini. Magbalik ang Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Pagkatapos lamang sa... For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban, yung mga bata man niya mas need na, pero kamo lang blessed ka mo kami amo ka mo na ang
kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta India nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ako sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiyan mo na, ginhalay ko sa katulog di ko nag-intra. Di, nagsiling pa sa gana nga niya, basi hindi magupang malawagan, kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang, kay basi kaloyan si Malga Diyos, kay ikaw mablang malawagan, hindi, dako naman yung pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiyan mo na, guro sir, madamo kayo salamat sa inyong aduan ng mga muna, kag Jan Diaz, kag sa tanang ina-invite ko lang, no? Kabay ka kaloyan si Malga Diyos magpadayon ng inyong programa kaya hindi lang silyo nagres laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magpadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Aksyon Radio! Sa maulanong nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, pagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts.
silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, Bulig. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon. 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 Radyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, 1:05 ang aton oras, mga kaaksyon. Sige, madakop ta na kay may nadakpa na si Aksyon na Eden Abuso, ho? Daligid lang mga kaaksyon, standby. Dakop ka, daog ka promo sa Aksyon Radio Bacolod. Nadagpan ako sa Aksyon Radio Bacolod. Dakop ka. Nagpamati lang ko, nagdaog na ko. Wow! Dakop ka. Butlak sa adlaw sa patuhaw sa bituon. Mga balita, magdala, inspirasyon. Aksyon Radio, makulong man sa hapon. Pagdayon, Aksyon Radio, bakolod sa lido. May nadagpa na ang Aksyon Radio Bacolod. Yari na ang tagdaog, bangod nga, dakop ka. Ayos, kadtuan ta si Aksyon na Eden Abuso sa patrol angot sa dakop ka. Wow, daog ka, no? Yaring kaundan sang dakop ka ni Aksyon na Eden Abuso. Aksyon na din. Black to Cambodia. Vista Alegre. Black to Cambodia, Vista Alegre, ha? Oo, kasi Sa dinadampi man? Sa may, di ba, pagsulod mo sa arko? Sa Purok Progreso. Diretso-diretsoon. Mugi, dire ka kay may rock road. Sa may wayang na pet.
ikatatlo nga bangga, si nanay, diyo, pilari sa nga balay, di man? 1, 2, 3, 4, 5. Kanom, guro ni nga balay, sa wala. May tiyanggi, di si nanay. Kag, siyempre, nagalanog ang iya sining pagpamati sa Aksyon Radio Bacolod. Good. Layo-layo to sa kay na to nga nadakpan nyo to? Tungkol, ikiya po sa Singapore mo. Gani, no? Naglakad-lakad naman kami ni Sir Nani kag nagplitik kag may seroplano. Kaya rin naman kami sa Cambodia. Kaya mo ginayang epekto basta wala pa kami kapanyaga. Kaya mo ningin ang balantas. Given. Pwerte pa kayo inata sa drugs. Anyway, sabi na si Nanay. Nanay, nagalingalan ta? Si Marisa Balaguer, sir. May ngudto da, sir. Marisa Balaguer. Pila edad? 46 na, sir. 46 pa lang. Hindi 46 na. 46 pa lang, Kaya sino ka ni subong ang ginapamatiyan ta? Nang Aksyon Radio. Si Aksyon? Rex. Sa Aksyon Rex. Narabi ko na dula. Aksyon Rex. Nadula, gidi. Ara. Ay, ara gali. Kaya doon, Ara. ang iya gali radyo na dula. Kaya doon bonito. Kasi nadadula. Si Aksyon Rex kanta. Hindi na pagpatugayon kay para si nanay ni kaya daw bakal si Aksyon Rex. Nanay! Ay, tigangon mo niya. Hindi mo na pag-ibaligya. Hindi mo siyang gidi sa Aksyon Rex mo. Tigangon niya gid na iya. May aray ka sa 5 kilo nga bugas, of course. May aray ka nanay sa kalendaryo pag-get. 2025 na galing nga kalendaryo. Yan, 2023. Kag may ara ikaw sang tasa, pagpulo pang happy ka kung aga. Kag of course, may ara ikaw duga sa kapital si mo diri Changi. 500 pesos. Nanay naman bala sa Aksyon Radio. Madamo gid nga salamat. Aksyon Radio kasatanan nga mga staff. Kag more power and God bless, sir. Pero may ko kapamati sa inyo station, sir. Kaya drani ko ka sang balita nga update ni Kuya, sir. Yakatama kung ano kakatabo sa palibot, ha. Wow. Thank you, Gid. Thank you. So much, Nanay. Thank you, ma'am. Nanay, ano kang ilan tayo? Marisa Balaguer. Yes, Nanay Marisa Balaguer. Dirigya po Aksyon Rex sa may Barangay Vista Alegre. Para sa dakong pa-promo sa Aksyon Radio Bacolod, Aksyon Ida Raboso. Una sa balita sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Thank you and congrats kay Madam Maresa, no? Dira sa Vista Alegre, no? Thank you gid Aksyon Eden Abuso sa patrol. But before balikan ta siya nay sa BCPO nga balita, isa sa person of interest nga nagpatay sa negosyante nga siga Sindobla to dito sa may area sang barangay Sumbago. Nga miyembro sang gun for hire kuno nga naga-operate sa Northern Negros. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Eden Abuso sa BCPO. Aksyon Eden. Aksyon Rex ginpahayag ni Police Station 8 Commander Major Jory Puerto nga wala diri sa syudad sang Bacolod ang isa sa person of interest nga nagpatay sa negosyante nga kung madumduman mo atong si Jerry Balagasendo sa tong November 2 sa sakop sang Barangay Tangub pato Aksyon Rex sa siyudad sang Bacolod. Suno kay Puerto, ang isa sa person of interest ang nadakpan niya mismo pangod sa kaso nga illegal nga droga sa tong hepe pa siya sa isa ka banwa sa northern part nga bahin sang probinsya. Apang sir, mabalik lang kami yung dakop. So, may naghapit pa Aksyon Rex dakop. Anyway, ang nadakpan ni mismo Aksyon Rex ni Puerto ang ining isa sa person of interest tungod sa illegal nga droga. Pero, naka-plea bargaining, that's why nakagwa sa prisuhan. Kagbase man, sa dugang kanila nga impormasyon, involved man ini siya sa shooting incident sa syudad sa Bacolod man sa atong tuig 2019. Kay hambal niya, miyembro ini sang gun for hire nga naga-operate sa Northern Negros kag diri man sa syudad sang Bacolod. Kuno mo kompleto nagling detalye ni Glass ni.
Oo, actually, Aksyon Rex, ginahulat na lang ginila ang desisyon sang bata ni Cantong nga magpasaka sang kaso. Bangod karon Aksyon Rex, do hesitant pa kuno, kay nahadlok pa, kag do na trauma pa sa natabo. May coordination naman si Sir Puerto sa, wala ilang ginhambal, gida, kung diin nga banwa kung syudad sa northern part sa Negros, pero may coordination na siya sa Chief of Police man sa nasambit nga banwa na or syudad kay para hapos na lang baladayan Aksyon Rex pasaka kaso magpagwa sang warrant of arrest dayon para dire-diretso na kag matagan hustisya ining kamatayan ni Gasendo. Aring kabahin sa pagpahayag ni Police Station 8 Commander Major Jory Puerto. Na para naton to na eliminate subong may duwa man nga grupo, duwa ka persona ang may mga previous case nga bilang sa shooting man. So ang profile sa aton CCTV ganggit sa ila. So amo na nga ning ang aton nga person of interest subong nakatutok na sa duwa nga may mga previous case sa shooting sa Bacolod. Kasi ang isa pina ning North Negros ang iyang mga ruta tapos sa Bacolod, North Negros. So amo ni may body ni siya nga na kung previous ko lang may kaso nga. Kabayan na to, Aksyon Rex, sa pagpahayag ni Police Major Jory Puerto. Balita gikan sa Bacolod City Police Office, Aksyon Eden Abosto. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Thank you! Salamat gid Aksyon na Eden Aboso, balita gikan sa BCPO. Matapos ang balita ni Aksyon na Eden Abuso sa iluhan tanang balita gikan sa area sang syudad sang Cadiz, no? Si Aksyon Roger Gotib on standby. But before si Aksyon Roger Gotib standby anay noy, kuananay kita, no? Life extension vitamin D3, no? Sigurado. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po, nang si mama wala di eh. Atos sa Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh, mayara kita na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos ano naman, ubraw ng dason. Ubraw ng dason, sigaw na pasensya ma. Pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time launa 17 ang aton oras kadtuan tanang balita ni Aksyon na Roger Gotib. Mga tawo nga nagdugok sa unang gabi sang
ginsuguran ang night market mga kaaksyon. Ti security measures ang kapulisan ginplastar man mga kaaksyon. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz. Sa detalye sining balita, Aksyon Roger. Aksyon Rex gindugok sang mga kadisenyos kay ibang mga pangayaw malilin sa kaipi nga banwa kag syudad ang ginsugdan kagabi nga unang gabi gid sang night market diri sa may syudad sang Cadiz. Is for the first time na nagpatigay sang night market ang syudad sa Cadiz umpisa kagabi kag suno sa kay Mayor Salvador Bading Escalante magalawi gini tubtob sa unang semana sang bulan sa Enero sa tuig 2023 sa selebrasyon sang Three Kings. Ginplastar naman sa mga katapos ang kapulisan ang seguridad kag may pila ka mga dalanon labi na gid sa utod nga porsyon sa dalan na Bilarde kag utod nga porsyon sa dalan Kabahog sa magtimbang nga kilid sa Cadiz City Park kag ginpasira ang dalan sa sugod kahapon tubtuban nga mentras may-ari nga night market sa siniya nga porsyon sa may atubangan sang City Hall Building 1 o kondaan nga City Hall sa siyudad sang Cadiz. No, sa kay Police Lieutenant Colonel Heljan Dispi sa atong sini nga interview. Mayara na kita nga deployment security dira nalatag sa area kung sa diin pag hiwaton ang night market. So mayara magita mga traffic enforcer, traffic police nga makadeploy dira agad nga ma-maintain ta ang crowd. Makontrol timing ang crowd sa mga area. So siyempre night market madamo sang tawo o possible din ang mga tricycle or ang mga vehicle dira nga mga serviceman sa mga makadto sa night market nga ginagawag. May rerouting sa rigid may mo, ngipati kayon. So may mga area lang ta siguro pang close agud nga ma-maintain ta dira or mga control ta ang traffic dira sa area. So ang night market Action Rex may-ari ini siya nga mga inang lokal nga mga produkto bala no kag may mga araman nga mga klaruton kada gabi may mga produkto din sa uma mga panapton kag subugman madamo nga mga display sang mga pagkaon nga inisya pwede ma-avail sang mga magalagaw tubtob alas 12 ang takna sang gabi sugod alas 6 man sang gabi. So ina nga mga timpo mo na siya ginabantayan sa kapulisan kaya pangayo sa kooperasyon ng kapulisan sa paghimo lamang sang kung ano nga mangin masadya lamang ini sa umpisa sang Pasko bangod kay naghalug-halug na ang COVID-19. Report gikan sa siyudad sa Cadiz para sa aton nga mga kaaksyon nga mahilig magkafe. Liwat kita nagariman sa inyo ang Life Extension Coffee Mix. Ang mula mga kafe sa tagsa kasusay sa aton ginainom upod na dira ang 200 ayo nga vitamin D3. May Racing Mushroom Extract kag Mangosteen Fruit Extract kanagadugang pagbenepisyo para sa aton ikayang lawas samtang kita nagapangafe. Ganit sa diin pa kita Life Extension Coffee Mix na may kafe ka na, may vitamin D3 ka pa. Ini mabakal sa mga butika sa palibot sa probinsya sa Negros Occidental kag available man sa Life Extension Clinic sa GEC Building, Lacson Street, Ciudad sang Bacolod. Para sa Aksyon BBB, ini si Aksyon Roger Gutib nga report, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat kinaksyon na Roger Gotib katuan tanay si Aksyon Nelson Patinio. Ini may kang tanan sa ikasyam kag katapusan nga batch sang CBDRP sining tuig ginsugdan sa Banwa sang Calatrava. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Aksyon Rex ikasyam kag katapusan nga batch sang Community-Based Drug Rehabilitation Program sa Banwa sang Calatrava ang ginasugdan kahapon nga adlaw Nobyembre 14 kag ang mga drug surrenderies ang magpaidalom sa 5 ka adlaw nga in-house seminar sa Barangay Bantayanon Evacuation Center. Sa nasambit nga aktibidades sa Action Next kapin sa 43 ka mga individual
nagikan sa siyam ka mga barangay sakop sa Banwa sang Calatrava, kalakip diri ang barangay Ripuyho, Tigbao, Makasilaw, Luok, Malatas, Pagumhayan, Suba, San Isidro, kaga barangay Minapasok. Damlag pa Aksyon Rex nga kapin sa 50 ka mga drug surrenderies ang ginpaidalom sa CBD-RPO sang tinalikdan nga bulan nga ginpatigayon man sa nasambit nga evacuation center sang Banwa. Ginapahayag Aksyon Rex ni Chris Loreso ang sang Calatrava Epidemiology Surveillance Center sang Banwa nga magapadayon ang nasambit nga programa sa masunod nga tuig kag mga depende sa budget nga magagikan sa lokal nga panguluhan sang Banwa. Ang sini ginapahayag naman ni Police Medyo Lumian Lidawan tungod sa padayon nga programa maganubo naman ang numero sa mga damlag pa nag-surrender nga mga drug personality nga ra sa listahan sang kapulisan kag subong man sa barangay nga level. Madumduman nga kapin ko sa 400 na lang Aksyon Rex ang nabilin nga mga drug surrenderies ang hara karon sa listahan sang kapulisan kag subong man sa Banwa sang Calatrava. Report gikan diri sa Banwa sang Calatrava, ka-Aksyon yun Nelson Patiño na sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat Aksyon na Nelson Patiño. Sa mga ka-Aksyon ta constipation ang problema ninyo. Balaw kang constipation na muna siyang iloy-iloy sang tanan nga mga diseases, mga For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Banat!
aswang, manananggal, amaranhing, tiktik, tayho, kama-kama, kag mga duwende, Maria makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpor ti ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko ti ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry mapadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic ti amo na ginhalay ko sa katulod gid ako nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magutong malawagan kay kadamo man si maintra. Ingko try lang kay basi kaluyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Ti amo na guro sir, madamo kay salamat sa inyo nga duha ng mga kag Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si Marga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang silyo nagres laparan ng buligan ang iba nga kinahanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malawagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kuntugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kun ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray,
misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration. O kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain na masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Nangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pangalagad pasensya gid ang white na malabutan kulabos gid sang orasan ta mga kaaksyon no. Nagagda na kita sa masunod nga programang This is My Life igasunod sa dinigilamang madugay upod kay Aksyon Walma Sugaton. Ako naman ang inyo sini kaaksyon sa kahanginan Aksyon Rex Cantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sang Aksyon Balita Banat Bulig. Tubtob sa masunod nga edisyon. Sa liwat, maraming salamat sa inyong pagpamati.